Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Las 5:08 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sang Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Nueve minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawat maulanon. Nga hapon na naman sa inyo tanan. Nagatupa ang kasarangan lamang ulan diri sa syudad sa Bacolod. Kagabay indikasyon nga basi kon na mag bundak sa Baladugay-Dugay. Hindi mayong tiyempo sa Bacolod City. Kag posibilidad amo man ang tiyempo sa kalabanan nga mga banwa kag syudad na sakpan sang Negros Occidental. Action Reports After Edition bulan sang Pebrero. Ang bulan sang Pebrero magluwas sa Valentine's Day nga amo ang pinakabantog nga okasyon sa sining bulan. Ang Pebrero amo man ang ginakabig bulan sang tuig nga mayara sang pinakadamo nga festival. Apang kalabanan sa sining selebrasyon, ang apektado sang peligro nga dala sang makamamatay nga coronavirus sa 2019, ang ginatuwag na nga COVID-19 nga nagpatay na sa 2,000 ka mga tao na didto sa pungsod China. Ang South Korea mayara sang 15 naman ka bag-o nga kaso sang coronavirus. Grabe nga kontra ni sang mga tao diri sa kalibutan, ang virus amo ning pinaka budlay kontrahon. 2,000 na nagkalamatay nga tao sa ginhalitan nga pungsod dito sa pungsod sang China. Kon festival naman diri sa Bacolod ang paghahambalan, may ara nga temprano pa nagdesisyon sa pagkanselar. Pero may iba naman nga bisan nano pa ang paandam nga ginpabatyag sang sining COVID-19. Ang festival hindi mapunggan kag dayon na dayon. Ang kabugosan naman nga bulan sang Pebrero amo man ang ginakabig bilang National Arts Month. Amo ning pagsaulog sang artistry, imagination kag creativity sang kada Filipino. Diri sa atong pinalanggang probinsya Negros Occidental, sa sunod sang Sagay Maka-Action bagin patigayon nga unang Margaha Film Festival.
ang isa sa mga highlights sang sining selebrasyon sang Sagay Art Month o kon Arts Month sa Margaha Beach Front sa Barangay Old Sagay, Syudad sa Sagay. Sagay Arts Month, Margaha Film Festival. Ara sa kilin sa nga baybay ini nga kahiwatan. Nagligan nga Pebrero 15 nakabulubusita kita sa sining nga baybay ni. Grabe ka baskog sang napya sang hangin. Dulo delikado sa paglayag sa naka-aksyon ta. Nga mayara sang mga motor bangka. Ang mga isda naton bla. Halong-halong lang gina. Kamusta na ba na mga suki naton? Nga mga tagpalamati sa taran-taran nga panatuntunan. Tub-tub sa drama sa Action Radio Bacolod. Sa mga computer naman da. Kag may internet nga nakagana. Matikon computer malang wise ang international networking. Di ka man ka Facebook. Di ka man ka Google. Computer ilan, type ka lang eh. Importante may internet connection. Sa may mga cellphone naman mga ka-action nga may load. Importanteng load sa cellphone eh. Kaya makasunod ka sa social media, wala partikular sa Facebook. Kag sabong nakatutok na sa frequency nga 684 sa mga radyo, kag naka-login na sa Facebook Live o kon live stream. Welcome na welcome sa mga sukit. Sige lang. Padayon lamang ang inyo sa nga pagtutok dari sa Action Radio Bacolod sa mga bag-ong naka-monitor. Imuan ninyo nga isa ka bisyo. Bisyo ini nga hindi malain ya. Kundi bisyo nga inyo makuwaan sa impormasyon, inyo makuwaan sang balita, ang bisyo nga pagbati sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Maulanon, tugnaw ang Tiempos Bacolod City. Pero bisan tugnaw ang panahon, ang mga balita mainit naman kag naga-baga-baga. Mga talalopang doon nga itabo, kag balita nga nagpalibog na naman sa pabinsaron sang mga tao sa aton mga ka-aksyon, mapapolitika man o kon mga isyo. Action Reports Afternoon Edition. Sa inyo taran naga-welcome. Action. Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Balbalon tarang unang nga mga ulo sang balita sa bahin sang lokal. Sanggo ni ang panglusod ginatagan na si Mayor Bing sang otoridad nga permahan ang duha ka mga kontrata upod ang IPM CDC kontrata parang padayunon. Damo man reklamo sa IPM. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Espirido ng sentro. Espirido nagsabat sa akusasyon kag isyu. Pila ka adlaw na kaligad sa nga tumayog abalita angot sa pagka-relief kay Espirido sa Bacolod kag ang paglalakip sa ngalan niya sa listahan sang mga personalidad nga ginaangot sa ilegal nga droga. Subong adlaw si Espirido isog naging sabat sa mga media sa Bacolod ang taran nga palamangkutanon alin siya sa nga pagbansag sa Bacolod nga suro sa iya Siabulay City makadto sa pagpa-relief sa iya tubtub sa paglakip siya sa ngalan sa drug watch list sang gobyerno. Ang sentro kon highlight sa isa naging pangbuyan nga tinaga-abino nano ang pagsiring ni Espirido nga mayara sang politisyan nga hakugan. Politisyan nga hakugan sa poder. Among iya sa ginadudahan nga sa likod kun nga nalakip siya sa ngalan. Politisyan timbot silingon opisyal sang gobyerno. Hakugan sa poder kon sa mga pagkaon pa sa batas sa tao. Ano gani na? Dak-dahak dalok-dalok. Way isang kabulusgan. Una sa balita, una sa aksyon. Way naman sa iban nga tinaga medyo lain matian pero ti amo nang tinaga na
Natawag sila na, wala pa na kanin damol, guya. Amo din silang politician nga hindi magpalabaw sa mga binugoy pangalamalanon bla. Politiko nga baya. Una sa balita, una sa aksyon. Halos taran hapan kag hakupon. Komong napalibutan sang isyu angot sa drug list. Ining si Espinido magatener anay ini siya sa PNP Region 6 Botsilingon, Western Visayas. Na opisina tiara sa Iloilo daw. Sa sulod sa isang semana, mayo kay isang semana lang lipot no. Sa bagay ginahatagan nila na isang prioridad. Isa ka semana hindi pwede magkapatigayon sa anuman nga operasyon. Ining si Espinido, tubtob wala pa mga tapos sa investigasyon. Naimuon sa iya. Pero kung mapamatud-an nga himo-himo o kung pato-pato lamang ang akusasyon sa iya. Nangin matuod gidang una niya sa nagiging siling mo nga paslaw kulang kaghapaw ang intelligence sa PNP. Angot sa ring drug list nga naglakip sa ngalan niya. Ang Bacolod nun kag Negrosan nun, liwat na naman nga nagpalitik sa ila sa paminsaron, nagpalibog kon bala, nga politiko. Ang ginatumod ni Espinido, nga amo ang iya ginapatihan sa likod sang paglabugay sa ngalan. Politiko nga sa nasiling taradalok-dalok sa puder, bala, taga-diin, ara bala sa Luzon, Visayas o kon Mindanao. Una sa balita, una sa aksyon. Kung mapamatud-an nga politiko gidman, kag wala sang ebidensya ang akusasyon kay Espinido, ano ang himuon o kung nami nga himuon sa sining nga politiko? Itagbong sa suba nga puno sa buhaya? O kung pakalinon sa pwesto, kasuhan kag ilupot sa prisuhan, diin bala ang mayo na? Una sa balita, una sa aksyon. Pinakaoras ang nagligan sang si Espinido ang nag-isa-isa saysay sa media sa Bacolod sang isa bahin. Sa bahin naman sang Kapitolyo Provincial, unang question. Kay Governor Bong Lacson sa press conference kay nasang udto, manag-timing man nga pila pa lang ka minutos ang nakaligad bla. Sang natapos ang pila ka oras, 2 ka oras o 3 ka oras. Nga press conference na Espinido sa bahin sang Bacolod City Police Headquarters. Timing kay na nga nakasulod kami dito sa bahin sang Governor's Office sa regular nga press conference ni Governor Lacson. Yung unang pamangkot kay Lacson, amogid ni kung ano niya sa nga reaksyon sa ginsiling ni Espinido na isa ka politiko ang nagapanghigabot sa iya. Ipabati tarugay-dugay ang reaksyon sang gobernador gani hindi mapaliso bantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Lalaki pilason matapos labuon sang iya bayaw sa Banwasang, La Castillana. Amo nino kada adlaw niya bayara krimen nga realuntad sa Negros Occidental. Tiginahambal man sang ato sa opisina kag kapulisan, isolated, hindi na malikawan kay mantik kadamo sa taos bong. Lumpat kita sa bayan sa nga balita pungsod nun, balita nga may labot ang tanan. Gani pamati sang mayo. Ang balita sa matag sa edukasyon, ang ginatuwag nga graduation, manuway na sang iban nga ginahandom. Ang ginikanan sila naga-eskwela nga kabataan, kundi ang makagraduar, makasaka sa entablado, kag makabaton sang diploma. Sunod na lamang ng papangita sang obra, siyempre. Kung graduado na sa kolehiyo, o kung universidad, o kung bisan pagani, graduado lamang sa high school, importante may natunan, bisan gamay lamang. Ang balita nga ang Department of Education o kung DepEd Undersecretary nga si Alain Pascua, nagduso nga dapat magamit na lamang sa ginatawag bala nga sablay. Lain mo ng kantayang hari ng sablay. Lain mo na ya. Ang tinaga sa aton sa Pilipinas, tinaga sa aton, dari sa Bisaya o kung hilagay niyon nga sablay,
mula magulang nga paslaw. Sablay. May sablay man nga tilay na sa. Kaya ginatuwag nga sablay, hambal ni Pasko Makaksyon, dapat amo na lang ng gamiton sa mga graduar nga estudyante. Sama sa may ginatuwag commencement exercises sa elementary hag high school. Ang hambal ni Pasko, ang masamig na soksok nga na ng tugal la, impractical kag uncomfortable. Bot sa lingon tiyang kalabanan nga nagasoksok na hindi komportable. Mayara nga daw hindi na gani kalakat. Mayara nga daw hindi nakahulag. Dango sa soksok nga tuga. Ang kalabanan nagarkila na sa ang iban nagabakalgid sang tuga na kung may kalokwarta. May gaon kag may kalo para magkaksyon. Ti hambal ni Pasko dugang inagasto kag palas anong sa ginikanan nga mga pigado. Sablay. Isa katela balaba. Hindi man natuguro, hindi man tawag sa nagaro burambod. Ginasablay di sa wala or tuo nga abaga, papanaog na slawas makaksyon. Sa likod kaya tubang makita mo na siya, sablay. Naga-promote hambal ni Pasko sang values nga makabansa kag makakalikasan. Pati lokal kag national diversity. Sablay o kun tuga, tuga o kun sablay. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibasa nga balita sa national? Ariyan di dapat pagbaliwalaon nga mga hitabo mag-aksyon ho. Tiro patay, patay matapos tirohon. Daw ka simple na lang nga balita pati anta ni mag-aksyon. Dari sa, hindi lang sa Negros, hindi lang sa Bacolod. Sa iban pa nga mga kaprobinsyanan sa pungsod Pilipinas, tiro patay, patay matapos tirohon. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na permeng balita pati anta, nanong pinagkaulihim na kaksyon. Parang Pilipinas nagahibi kung wala sang adlaw, nga wala sang tawo nga ginatiro patay. Nagligad sa Negros Oriental, anay konsihal, gintiro patay. Sa Bacolod, awol nga pulis, gintiro patay. Kahapon sa hapon, una na batian diri sa palatuntunan ninyo mag-action-action reports after edition. Ang pagtiro man sa isa ka anay hepe sang tanod sa barangay, sa Sagay, patay man. Subong hapon ano ang balita, alauna 50 takda kay na lamang ho. Bureau of Corrections Legal Service Chief tiniro man sa sunod sang Muntinlupa, patay man. Sos Josep kag Maria. Nagsuli na si Maria kag Josep. Naghusip kag Maria na kay daw hindi naman sinihan ang kakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Damo na gid pusil mga tao sa Pilipinas, ha? Damo na gid di manugpatay. Ang gintero, Frederick Anthony Santos, nagasakay sa Toyota Hilux taon-tahom pa sa isa nga salakyan mo. Sang siyang palapitan sang duha ka mga tao, ang isa nagtiro, igo sa isa nga ulo. Tanda. Ang subo-subo dire kay manti atubang sa eskwelahan sa barangay poblasyon, o sa lingon damo sang tao pa. Manudto iban siguro bag-ulang kasunod sila sa eskwelahan. Nagkinaran-kara mga tao estudyante maestrato. Magasugat pa kuntani sa isa nga bata nga babayi ining biktima sa eskwelahan. Ang sa syudad sa Sagay kahapon dumduman nyo, gasakay to sa multicab. Upod yaman tong 3 katuig nga apon niya nga babayi na sa labat magad isang bala mo. Ano ang posible ginhalinan sa pagtiro kay Santos? Areho, mati lang. September 2019, si Senador Panfilo Lacson nagsiling sa hearing sang Senado nga siya ang nagkabaton sa impormasyon o kon report nga ining si Frederick Anthony Santos ang gintiro isa sa mga nagapatigayon sang drug session upod ang mga Chinese drug lords sa New Bilibid Prisons Building 14 nga amoning lugar nga ginatiniran
sang mga high profile nga preso. Una sa balita, una sa aksyon. Pero ining si Santos makaksyon todo pagpanginuwala sa akusasyon. Na rin na. Ang number one nga posible ginhalinan, illegal nga droga na naman. Ang mga tao sa Pilipinas kung makabati sang krimen nga pagpatay sa isa ka persona nga ginakusahan may angot sa transaksyon sa illegal nga droga. Isa lang ang nagasunod sa ila silang nga paminsaron, nagasiling sila nga ti basi amo na ini ang ginapalayag nga tanan nga sindikato sa illegal nga droga nga ginhingadlan, ginakusahan, hindi paguntatan sa pagpangita kung makita why nasang damo ang gabo pa. Bang! Tiro na yun! Ang pamangkot dari maubo sila ihan. Una sa balita, una sa aksyon. 27 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawantay sige nato sa nga patrol. Manimportante niya mga aksyon danlog sa bungdalan ha. Sa sunod sa Bacolod, hinay-hinay lang sa mga nagadala sang 2 wheels. Ano ko ding 2 wheels? Torsiklo eh. Ang 3 wheels ti tricycle. Ang 4 wheels ti salakyan nga taon-taho may. Wa inipili ang aksidentes dalan kung nadanlog delikado gid. Iba na unta na anong sitwasyon sa trapiko sa Bacolod sa patrol with Action John Diaz. Standby. Traffic reports. Action dyan may hapon sa report please kami. Tangay sa imo panumdum karon hapon Action Mars sa mga nagamaneho sa single nga motorsiklo kinahanglan nila nga magalong sila nga paggabiyahe karon man hapon. Ilabi na ko sinabi nakasuksok dira sa nga mga parapon nga bilang proteksyon tungod sa maulanong nga panahon. Karon man nga kauponano possible magagulpya dalan dra ma-distract sila pagkadto sa tsura binila palidon abay sang hangin ang tabon sa tsura kag kun ano pagida mga proteksyon mga kaaksyon. Tandaan sini as a broadcast time nagapadayon o kung nagapadayon sa gyapon ng pagbunok sang ulan sa palibot sa syudad sang Bacolod tagaangay sa imo man namit lang bago gidama ang maduludan lugid naman ang aton nga dalanon sa palibot sang syudad sang Bacolod kagaron man nga hapon nakagsun na record sang bitaw ang moderate to heavy to heavy nga dalagan sang trapiko sa pinaman ka mga mayor nga dalanon resulta sang pagbunok sang ulan amo man ang pagdamo sa mga pasahero nga na-stranded sa pila ka mga lugar nga nagaulat sa mga pasahero nga salakyan. Isa makaksyon diri nga malubog at dalagan sa trapiko ang area sang Dalan Lacson kag Dalan Araneta kag Turso naman sang Dalan Lopez Haina kag Circumferential Road. Kung ato nas obserbahan karon nga po makaksyon malubog at ang traffic area sang Burgos Lopez Haina, especially kung pasur na bahin sang syudad ang ilaman nga direksyon partiklaba sang pila sa mga salakyan halin diri sa intersection malapit sang Burgos Lopez Haina paubos ang area makagsun sang Gonzaga Lopez Haina karon nga po amo sila kalaba ng pila sa mga salakyan kay hinay pa sa movement sa mga salakyan apang ko nang pila naman o ko na ruta digi ka naman sa sur padulong norte no problemo karon nga po nakagsun kay light model kid lamang tang sitwasyon sa dalagan sa trapiko anong area naman sang Burgos Lopez Haina tugtod diri sa itong ginagkamtangan karon ginamang nga hapon lapit diri sa Nara Lopez Haina magkakson karon nga hapon niya magkabi ginamang nga light to moderate naman ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko sabi ang kamahin magkakson ang area naman sang Dalan Lacson maringid mismo area sang Magsaysay Lacson pa-north kita nga direksyon dito diretso abe sa may Dalan Lezares Lacson karon nga hapon magkabi ginamang nga moderate heavy tugtog heavy ang sitwasyon sang dalagan sa trapiko. Ang medyo mabalubog at kidama magkaksyon paglapot na sa intersection point malapit din mismo sa Lizares Lacson. May sadra ka problema kung umuulano ng panahon may traffic enforcer gidmandra nga nagamaneho kung nabi nagpabilin sa sistema sa dalagan sa trapiko kaya di mas mayo kung mo sila nga panyempo nga may traffic lights para di man tani matamaan ang mga traffic enforcers nga tamtang dira ugali according naman mga kagson kay Lieutenant Colonel Luisito Sibuche ang tagpamuno naman sa Bacolod Traffic Authority Office karon man nga adlaw o kung mga kagson rather taguba dira ang traffic lights amo na nga ang traffic enforcer o gulugan talang kung
ikaw dra na assign sa Lizaris Lacson, di ko maginulan, basa kagid man, no? Kaya di masulay kagid, lamang matang nimo kung maplastar abi, ang sistema kung dalagan sa trapiko ato pagkabalan anong area sa Lizaris Lacson. Kaya once hindi magkaksun, ginayon makalukarang sitwasyon sa dalagan sa trapiko, sa area mismo sa Lizaris Lacson, apektado ang traffic situation, paglabot naman sa area sa Irnais Lacson. Adjacent road magkaksun from Lizaris going north, that is Irnais Lacson. Ulalabot sila dira, apektado man ang traffic situation diri sa area sa UNR, dira sa may dalan Lizaris Avenue Makakson, pasulod sa Libertad Public Market. Kaya may mga sakyan man nagikan Libertad, nga diri nagalabay pabalik sa Lizaris Lacson Makakson. And may sakyan pag nagikan Lizaris Araneta, tuubos ta east direction nga dira mismo nagalabay man sa intersection sa Lizaris Lacson. Manala na abi ko hindi mo sila kaditiramo, gali kibasa mo sila iyon oras, peak hours kadaan, ang bulyada kon volume sa mga salakyan porte kadamo nga nagalabay dira sa mo sina nga lugar. Isa din naton din lang ang area sa Lizaris Lacson. Kaya mo ini ang lugar nga wala sa traffic lights. Isa pa ito lugar nga wala sa traffic lights kung wala nagagana o kung wala din paandar ang traffic lights sa Makakson. Alang area naman sa Dalan Irnais Extension Takuling Road. As usual mga Makakson, bangod expected basta gani peak hours na porte na kadamo sa mga dipasero nga jeepney plus pagid no dugang nga mga nagatabok sa dalan nga mga estudyante Makakson gikan naman sa Bacolod City National High School. Rason ko nga mas ginapamaayo dira sa bitaw kung ginapatay ang traffic lights, ang traffic enforcers na gidlang ang mga nagamando kung anong sistema kung direksyon abi na ang allowed ka makago and then ano naman kinalang nga magpuntad para magaan sa ligwa ang mga estudyante nga nagtabok sa dalan kay titag volume na sila Makakson magtinabok na hindi na isa mong delikado kung medyo nakikisig mga pagpadalagan mas makamunggo ka hinay-hinay ka lang kung naganabay ikaw dara Makakson sa Tubang sa Bacolod City National High School along Irnais Extension Makakson. Isa balik ko na mensyonal dali naman sa bitaw particularly sa Sibutse nga wala nagagana ang traffic lights kagatuga karon gid lamang hapon sa Montecherry to heavy naman yung sitwasyon sa dalagan sa trapiko ang Bangga Lasal nga daan halos every day na din Makakson nga problema gid man ang traffic pero tigadamo sa masalakyan nga nagalabay even sa lakyan haling gid mismo sa Ramos Lacson Butsingon from north direction in south from west direction dra left turn pala po sa may BS Aquino Drive and iyan ko na intersection ko na ang connected line o na intersection ka na Makakson, dito na sa Bangga Lasal. Ang problema dira kay tiyang balik sa Sibutse, bangod sa construction abi sa mga drainage, nalapot abi ang linya sa kuryente, kay dira lagi sa dalom ang kuryente. Yeah. No ground mga kung baga Makakson. So karon amat-amat na lagi na kayo para at least no mabulig-buligan dira kag mabalik sa normal naman ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko sa bulig sa mga traffic lights nga mahimo dira ipantang o kung igin nga kayo nga traffic lights Makakson sa Bangga Lasal gid mismo. Ang ako man pila sa masalakyan based on the monitoring bitaw naganabot sa Colegio San Agustin diba sa Tubang sang isa kadaan nga dialysis center tubtob gid diri sa intersection sa Bangga Lasal sa piyak sila pagtabok mo hindi mo pa na sigurado kung dire-diretso to kay tiniara po ito hospital man nga kung sila ka sinumbali ila naga-cross man ang mga pribado ng sakyan may mga dipasero ng sakyan man kung kaysa talaga pinasaway nga muning nagatuga sa mga bugat man nga dalagan sa trapiko sa mo sinadra nga lugar plus durangan pagid mga sakyan gikan sa east direction from east going to south Makakson malapten sila pag nagdugang nagka-congest o kung nagka-pinunsok Makakson na masalakyan along area sang dalan BS Aquino Drive. Wala kung trafiktado kung nadiretso kapag idigto sa Mendara BS Aquino Drive Makakson karon nga po nakabig mandri nga light to moderate to moderate naman ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Sa palibot sa sunod sa Bacolod, mabulbog atid man ang traffic situation apan ginpromesa diri ni Mr. Luisito Sibutse ang tagpabuno sang bitaw nga matanaton ginila kung balik naman nila ugton pagid ang ilan naman kaya pati kayo noon nga operation, clearing operation sa mga dalanon, especially sa mga obstruction din sa mga dalanon, gas palibot sa downtown area, sa pila naman sila sa mga barangay nga problema gid ang dalan Makakson, especially nga damo nagapinarking skills sa dalan, agud maligwahan kag madas dapat gid man ang malabyan sa mga motorista Makakson nga nagabiyahe sa palibot sa sulad sang Bacolod. So ngayon, nag-start na kami, in-clear na namin ang barangay 1 na Taytay, barangay 35 na Taytay, ang alis, okay. Sa may bike lane natin, nagpunto sa Bata, sa may Pagkakamitan, sa may Purok Sunrise, lahat po yun, in-clear na namin. So kung
Action Mars, si Police Lieutenant Colonel City was asibut siya nagpamuno naman sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakuli naman nila during ang observasyon kagang pinanila kaging patigayon mga aksyon na good magadhaga naman ang sitwasyon sa danaga sa trapiko sa palibot sa sulad sa Bacolod. Karon nga daw kaangay man kahapon kung kahapon may some vehicle accident today magkaksyon as of 4:55 siniman gapon nakarecord man sang some vehicle accident ang bitaw involvado diri mga single nga motorsiklo gid kalabanan mga pribado nga salakyan mga taxi kapati pasero nga jeepney pagitpalayag diri naman siyang bitaw wala man sa mga persona nga sakay sa mga salakyan nga involvado sa aksidente nakaangkon sa madalo nga kapilasan. Makakson ini nga dalagan sa trapiko sa gihapon bugod sila tulong sa inyo sa Zanton Plus Servo Shop. Tandaan magkakson sila pagpaligo pagparibin daw kung pagilamos karon gihapon pagpauli sila tagsa kamapulian indigit pagkalimtan nga gamiton gihapon Zanton Plus Servo Shop gid lamang makakson mo ni 100% natural puro herbal papatinlo sang kutis kag safe na safe ginaganaga na pagulang sa inyo nga parit nagagulang maninis na milasma ako ng parit-parit sa inyo guya nagapuman sa pagdamo sang acne punggod kag pila ka mapinalian sini paagi sa Zanton Plus Servo Shop sob ng problema with confidence pa ganin yung palit na makakson bakal sa Zanton Plus Servo Shop sa pinakalapit ka botika sinatagsa sa mga lugar rektal sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patuloy sa Action sa Bacolod Action Radio Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampilikan padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay Sabisan anong nagkaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Samanta, arin ang Mighty C, alkaline nga vitamin C, napamatod-an na ini sa mga siyentipiko man. Nami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C, makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Mas maayo ko ng Mighty C, inyo parisan, Santon Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds, kaga antioxidant properties, nagapakupos sa mga naghubag nga parte sa ato sa ring lawas. Santon Plus Herbal Capsule, napamatod-an naman sa mga siyentipiko, makabulig pakupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag madamo pa. Kung kafe naman ang paghamalan. Mana mga Pinoy, kita, ako, ikaw, kita tanan. Mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaysa tubtub pa kanin mabagabi mo. Apang masami nagreklamo, kasaka ang ilas na ding acid, masami ka sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, don't worry, hindi na problema. Arin ang Santon Plus Coffee Mix, kape nga himo sa Soya Santos Kabalungay. May kape ka na healthy. Kapano pang ginunat mo, bakal. Santon Plus Coffee Mix sa mga tindahan sa inyong lugar. Oy, pwede man kami makadeliver online, pwede ka na pa-deliver sa inyo nga balay kag magkabakal online pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Action Radio City Hall Report. Ang sangguni ang panlungsod sa Bacolod maginhatag ng otoridad kay Mayor Bing Aber ato ni Balaon detali sa balita sa report ni Action Dale sa Action Dale. Payong hapon please Kabin. Action mga ginatagan na sa sanggol ng panglungsod si Bacolod Mayor Evelio Leonel Diaz sa otoridad nga permahan ang duha ka mga separado nga kontrata angot ini sa paghakot sang basura sang IPM Construction and Development Corporation diri sa mga syudad sa Bacolod pag-maintain kag operate sang sanitary landfill dito sa area sang Barangay Felisa Action Mar. Ang howling collection sang basura is worth 164.9 million pesos sumalin ini Marso 1 to Desyembre 31 karon nga tuig samtang ang pag-maintain sa sanitary landfill worth naman 79.6 million pesos umpisa March 1 man October December 31, 2020 Action Mar. Naglawig sang kapin na 15 minutos ang deliberation sa regular session sang gudang panglungsod subong hapon ang ining agenda Action Mar. So dito gin napasiguro ni City Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Laws nga kompleto ang tanan nga documents nga kinahanglan nga gina-require sang lay Action Mar umpisa ini ang ginpatigayon sang bidding pag ang kabugusan man nga kontrata matapos ni siya ang gintamangkot ni City Councilor Ana Marie Palermo. Gintahag naman ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga may mga pila ka mga reklamo angon sa services nga ginapakita sa IPM CDC. Pero sunod din kay Ramos, wala man sang formal o called written complaint kinabato ng sangguni ang panglungsod nga pwede tani aksyonan sang SP Action Mar. Nga mo lang iya suggestion nga in kaso nga may man sang reklamo, mas mayong magpadala formal sang sulat para ini ang makapatigayon sang committee hearing dira or public hearing abi ang natungdan nga komitiba sa sangguni ang panglungsod. So kay Ramos wala sa may nagbago sa kontrata. Magluwas na lamang sa dugang nga duha ka mga dump trucks kag maga-employ man ang IPM CDC sang dugang nga manugakot sang basura sa pag-umpisa sa ila sining nga kontrata sa March 1. Sa tion gini na ang mapermahan ni Bacolod Mayor Evelio Leonel Diaz. Ari ang portion sang kabahin sang sesyon sa sangguniang panglungsod subong nga hapon. For collection and holding and disposal of garbage covering the period March 1, 2020 to December 31, 2020 in the amount of 164,970,118 pesos and 40 centavos
and the request for authority for the city mayor to sign the same, Mr. Chair. Again, Mr. Chair, this representation has gathered all the necessary facts and inputs during the public hearing, Mr. Chair, and it is the observation of this representation, Mr. Chair, that this contract is even more beneficial to the city of Bacolod compared to the previous contract that we authorized the mayor to sign and subsequently ratified the San Juan Convention, Mr. Chair. Sir, portion gid lamang sa nga palayag ni City Councilor Dindo Ramos, year 2016 sa nag-umpisa nga nagpangalaga ng IPM-CDC diri sa may syudad sang Bacolod. Update kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Papati ko lang ang reaksyon ni Governor Bong Lacson, mga ka-aksyon. Angot sa kainagin siling ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido na duda siya nga mayara sang politikos likod, politisyan. Namo ang rason ko nga ang nalakip nga lang niya sa drug list sang gobyerno. Yari si Governor Bong Lacson. I don't know, that's really his call. You know, when you say politician, it can be any politician. It could not only be from Negros Occidental, it could be also from other places. So that's really his call. I think when the news about his name being included in the list, the president immediately somehow cleared him, no, by giving his full trust and confidence on Colonel Espinido. So we have no information as to why his name was included or who is responsible for that. For as long as the president has cleared him, then I think he is in good stand. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dugang nga balita angot sina tutok lang karon sa aksyon na firing line with Action Brian Morden. Ay damo pagid sang development may kataran sa liwat nga pagbalik na rin ni Espinido sa Bacolod. Pero ang purpose niya, tinutuyo niya kung nga nagbalik siya sa headquarters sa Bacolod City Police Office para sabton ang mga akusasyon batok sa iya. Live stream, Gabonitor Tintin na Sogon Brillantes, JR Region. Si Reynaldo Poderoso sang Capitol. Acknowledge na lang kamuha kay alang-alang ato sa nga oras. Basta ara ka mo na, thank you gina. Kimberly Ledesma, thank you. Susan Sophie Lanas. Kung may labing-labing kita nga time, basahon tayo sa nga mamisahe. And Ma'am Larida Arellano, thank you. Si Kenneth Valencia, si Randy Lasa, dara sa Iloilo. Si Heaven, Gilbert Hovia, thank you. Ray Edward de Colongon Estopa, Jojo de la Cruz, thank you. Si Apong Alagos Araban, si Mayor Mayamay de Cor, Mangalibutan, Sangla Castillana, salamat, thank you gada. Si classmate Jerry Chari, si Heaven, John Matiliano, Girlie May Atong Salazar, Neneta Oropa Gani, si Ino Veya, Christian Roa, salamat. Si Nang Didaya, dara sa Kasiligan Tangob, si Velma, ano ba ya? Si Toto Edward, Gabri Torban, Maricel Aurelio, Elizabeth Malaka Gamala, si classmate Jobert Canoy, Eddie Laos, si Richard Balihan sang Provincial Capital, Ernesto Paul Pareño, Mary Jane Saludaris, si Carlo Kaindok, kag si classmate aton Benji Bantong. Kamusta na na, gapanik baying manggapon sinyo na? Lasing ko 50 Action Radio Philippine Standard Time sa mga high blood sa mga diabetic aton mas may rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi magpauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tuwag sa ato naman isang manunggal. Plus kung luyay mo sa ring lawas, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen ang sabat sila. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban nga butika sa inyo lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule kung masulpay naman na paghamulan. Yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang Seg Marketing. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports. Las 5:55 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement kon cleansing, nourishing kag balancing nga herbal food supplement. Ang inyo sila ginapangita, inyo pilion Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalansi sa mga sistema sa aton nga lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ang sobra pareho sang sugar, cholesterol, uric acid. Ang kulang naman nga dapat dugangan, vitamin A, B vitamins, vitamin C, kag vitamin E, kag badabo pa, potassium, iron. Evergreen Herbal Capsule, do Kiko Alternative and Health Food Center nga produkto. Aprobado sang FDA, mabakal sa mga butika sa inyo sa nga lugar. Dari sa Bacolod, Eden Pharmacy, sa Barangay Bata, JDN Pharmacy, Farmacia Caro, dari sa may Lacson Street. Kag sa may Kawayanda, Butika Sandria. Ang iba naman nga mga butika, pwede na mabakal ang Evergreen Herbal Capsule. Basta man. Alas 5:56, balikan tang patrol at tipon nga balita with Action Gian Diaz. Patrol Reports! Action John, nasa report please kami. Aksyon mga napasaka na kay naglamas ang aga ang kaso sa duwag
persona bla nga amo sila nagkaladakpan sa magkabalisan sa police station number 6 sa asud-asud ko na duha ka mga operation separado nga bypass operation kaya naging patigayon kahapon ini no ang mga nagkaladakpan una din actually ang ilagid bypass nga route ko nila lilandked amo sa area sang Puro Crosas to bla barangay Tacoling Surad sang Bacolod kaagahon ini naluntad kag ang nadakpan diri man si Joseph Edward Uy alias Toto 35 ang edad action mar kag na-recover diri si possession ining 15,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan sa Cebu. And then nag-follow up sila ginasunod nila ginusoy nila kumbaga ining ginakuha alabi sa supply sining ni Uy. Kag dito nadakpan nila naman ining si Michael sa Magaysay 21 anyo sa area sang East Home 3 Talangga Estefania siya naman sang Bacolod kag na-recover ang kapin 75,000 pesos kay balor sang ginasuspetsuhan sa Cebu. Ining duha ka mga persona ang tinaginaman sang aga gipasakaan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya ka pagupot sa illegal nga droga sa dalom sa section 5 and 11 sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Action Mark. So, hindi sila nagpabilin preso sa custodial facility sa police station number 6 para naman sa nagakihigo nga disposisyon. Sa dugang pagig nga balita, duwadri ka mapersona ang pilasona sa aksidente nga nagluntad along corner sang Dalan San Sebastian Mabini diri naman sa sulad sang Bacolod. Ining pilasona ang isa ka 35 anyos nga lalaki nga ginkilala naman kay Ray Joseph Pongyan. Upo na naman niya katoy bata nga babae action mar. Ang amay nga si Pongyan na nakaangko naman diri isang pilas o kung gasgas sa kamota kag pilas sa wala babae sang iyang atil. Samtang ang iya naman nga bata nga babae nakaangko naman sang pilas sa iya naman nga ulo. So doy sila gasyon sa mga biktima sakay sila sa motorsiklo single ini nga motor kag ginali na lang sila ginbungguana sa isa naman ka di pasahero nga salakyan o kung jeepney nga meruta naman Tacoling downtown area. Karon ining duha ka parahin kinabulong si area naman sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Action magag sapon nga mga action balita ripon sang patrol. Subunggid naman nga hapon. Rekta sa patrolong taglibot sa Bacolod. Action John Diaz na sa action na sa Bacolod. Action Raso. Oy, sa mga suki sang produkto sang Life Extension Philippines, buwas nga adlaw ha, may ara sila sang mid-month sale. Buwas, bitatakin nyo na inyo sa ding kalendaryo. Buwas na ning adlaw ho, may mid-month sale. Ang Life Extension Philippines, 10% nga deskwento sa taran-taran nga produkto sang Life Extension. Ilabinagid ang inyo suki na kag masamig nagamit ninyo nga Life Extension Vitamin D3. 10% nga deskwento buwas na inang adlaw. Bisita ka mo sa Life Extension na Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Life Extension products. Labi na ang Life Extension Vitamin D3. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:04. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Efren Abot ay Emperado, thank you. Evelyn Nipomuceno, Gamonitor. Si Mayor Ernesto Estrauss ang hinubaan, thank you. Bea Jonathan, Gamonitor man kag si Sir Roger Montalvo. Alas 6:04, iban nga balita way tamalabutan tutok karon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden, las 6:30, top 2 alas 9 ng gabi. There comes a time Inyo palatuntunan, Aksyon Reports after a edition, magabalik na naman, boss! when the world Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Kag Aksyon ang Defensor. dying. Opod ka Aksyon Noel Peñalan sa Technical Control with Aksyon Elway Dotelios, ato sa nga IT expert. Ako naman, Aksyon Marlon Henubaya, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action! Radio! Sa Bacolod, Aksyon